September, action boy, no? Kapag bugto ka, pagkawalo ko, wow, September na. Doon ka full of hope. Ay, na-feel ko, action boy. Doon ka diba? hopefully, kilisi mo. Hopefully. Hopefulist. Correct ba? Hopeful ka. So, we should remain hopeful. Diba? Abalo ka sa aton nga pagabuhi, ang nagapadayon sa aton is hope. Kaya kung wala ka na hope, di wala na. Paglaom ha, basi wala ang gaaso nga hope ha. Ina? Ati lain na iya, ang gaaso nga hope. Kakita ka na sa gaaso nga hope? Oo Gabakal pa kami na gani sa una. Ay, galing. Sige. Good morning, Dra, kay Maria Luisa Luing Melos sa Bagos City. Kay Melchor Melos. Kay Ray Baryoga sa DSB. Homa Lumena. Melalin Hordan. Kay Synthros Aspan Canoy. Good morning, Mandra sa imo, no? Homa Lumena, may aga, welcome kuno September. Chona Cordero, kay Donna Navarte Macario. Ay, mayang aga gid, no? Masi Tofago, kay Efraim Arus, dira sa may barangay Sumag. Nenita Ramirez Tumimbang, good morning man. Kay Athea Kim Uriman. Oy, kumusta ang birthday na to na Athea? Kay Ma'am Van Mayo, who is also watching with Dr. Matt Mayo, of course, dila sa Minnesota, USA. Reynold Halandra. Greet ya lang ang Halandra family kag Agape Community. Good morning sa iyo. Mark Duran Ungsod. Amayang aga daw sa ulang Bermont na. Tani matapos na ang COVID. Ay, okay. Yes. Muna tanang gina-hope naton. Grazel Doroteo Latosa. Good morning. Kay Milili Oligo. Dira sa may Banis Cafe. Good morning dira sa imo. No? Sa Barangay Tangob. JM Lacson. Patty Grace Tembrevilla. Kag Evelyn Villegas. Watching from Kuwait. Sakay Milara Sapul. Good morning man. Kagay oy ihada ko Maria Rivera Murayama. Aga pa. Monitoring lang from Japan with love. Okay. Good morning dira sa imo ihada. Kumusta ka na? And how is everything, bo? How is everything? Pag ginagreet man ni John Vicente ang iya pamilya dira sa Himamaylan sa Carabalan, Barangay Carabalan sa Family Vicente. Halin kay John Vicente sa Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Salamat gid, no? Kag dira sa kay Jean Boarom sa Bago City. Good morning. Teresa Linahakayaw, may agaman. Kag kay migo naton Rumel Gallo dira sa Las Vegas, Nevada. Kumusta dira amigo? Kag sige, hope to see you soon. Sige, Aksyon Doors. De lang. Ang last mo gid. Ang last gid. Ang pinaka last yet. Si Ami Ambagan. Ami Ambagan. Hello, good morning. Kay Athea Kim Iriman, enjoy gid siya kuno sa iya nga birthday niya guro kapon pero siguro nga mag-gift siguro. Birthday niya si Athea. Enjoy ka na kung damo ka gift. Nga lang ko temprano gid siya nakabugta. Actually for me gid siya early ka bugta. Kay tungod ko sa iya gift pag kagabi nga nabaton. Okay. So kay ihada mo Maria Rivera siling niya aga pa ko maninoy bugtaw kay back to school na kami diri. Okay sa Japan. Ate, sige. Ikaw na mo ga face-to-face daw? I don't know lang kung face-to-face to sa ila subong. Mangkota siya, be. Face-to-face. Baryoga Ray Baryoga. Ara siya kuno sa YouTube. Ay, unique. Pag siya sa YouTube, siya galantaw. Kagliog tamyo sa wife ko kay Rochelle Susana Fulgencio. Hello sa mga wife, si Rochelle. Mark Duran Ungsod, good morning. May agaman kay Miss Jinky, kag of course gitaw niyo na sila ni Mr. Beboy Villasor kag tanan niya members sang EFC. Robert Roma, good morning, happy birthday kay Sunny Latoha. Ay, Sunny Latoha, happy birthday. Standby na kita ha sa mga balita lokal.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:12. Sa detalye na sang mga balita lokal. Nasapwan ang lawa sa isa kalalaking wala na sang ulo kagabi sa Dalan Rosario, Barangay 38, Siyudad sa Bacolod. Ang lugar nga natabuan man sa pagpatay ka Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno. Samtang makitaan man nga ulo sa isa kalalaking nakasulod sa plastik sa Purok Sigay, Barangay 2, Siyudad sa Bacolod. Sa litrato, ang lalaki nagasuksok sang checkered nga short, may posas ang duha ka kamot sa likod, kaya nakasuksok sang gray nga bayo. May nakitaan man nga karatula sa lugar nga nakita ng lawas kag may nakasulat nga bayad utang, interest pa lang, kapital preparar para suma total, halong Bacolod. Samtang sa interview sa Aksyon Radio sa kay Barangay 2 Captain Imelda Baguanga, isa ka traffic enforcer na nakakita sa isa ka salakyan nga nagaduwag sang brown, nga mo ang nagwigit sang ulo nga nakasulod sa plastic. Sa karon padayon ng pagpangusisa sang kapulisan angot sa natabo. Ginpahayag ni Police Major Ramil Sarona, ang hepe sang Police Station 1, nga ginaligar sakay sa duha ka Innova nga nagaduag gray kag itom mga suspect nga naghimo sang krimen sa Dalan Rosario, Barangay 38, Siyudad sang Bacolod kagabi Martes. Nagapabilin nga wala pa sang identity ang biktima nga may nakitaan nga pilas tugas sang pagbuno kag pagluthang. Sunod kay Sarona, ginwigit na lamang ang biktima sa lugar nga patay na, ginutdan sang ulo sa lugar nga nagapalupok ang mga suspect sa ibabaw. Dugang pa ni Sarona, ginabanta yara sa 8 ang mga suspect, nakamask, nakakalo, matag-as, kag dalagko ang lawas. Nagapangabang si Sarona sa matestigo pa sa lugar nga magpadulong sa Police Station 1 para magbulig sa pagsulbar sang kaso. Pag-ausisaon pa sang kapulisan ang mga CCTV footage sa malapit sa lugar sang krimen. Ginmando na ni Philippine National Police General Guillermo Ilasar sa Police Regional Office 6 ka Bacolod City Police Office ang maidid nga investigasyon sa pagpatay kay Staff Sergeant Joseph Nepomuceno. Sa video nga post ni Ilasar sa PNP Facebook page, nagalaw minimudak pa ng mga suspetsado sa pagpatay kay Nepomuceno, kag may baluan na rason sa pagpatay. Nagpalambot naman sa papagigunong sa kalisod si Ilasar sa pamilya Nepomuceno, kada pasiguro nga matagan sa hustisya ang pagkapatay sa biktima. Ginainggan naman sini ang mga persona nga maihibalo kung saksi sa natabong insidente, nga maghatag impormasyon kang makikaangot sa kapulisan. Una dirigin mando na ni BCPO Director Colonel Manuel Placido nga usisahon sang matulid ang nasambit nga insidente. May isa na kasaksi nga nagpalapit sa Police Station 1 kay nakuhaan sa impormasyon may angot sa posible character sa mga suspect nga nagluthang nga patay kay Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno. Suno kay Police Station 1 Commander Police Major Ramil Sarona, ginpahayag sang saksi nga ang nagaangkas sa motorsiklo ang gunman o kung nagtiro kay Nepomuceno. Ginlaragway man ang gunman nga dakoon nga lalaki apang wala makitaan ang nawong, bawod pareho ang naka-helmet ang mga suspect. Dugang pa may mga closed circuit television camera footage naman nga natumod ang kapulisan nga makabulig identify sa mga suspect apang padayon pa ini nga gina-review. Nagalaom naman ang kapulisan nga madamo pa sang saksi ang magapakig-angot sa ila agon makilalaan ang mga suspect. Nakuha naman ang 48 kasakos ang basura sa may bayon sakop sa Purok Sigay, Barangay Singkang Airport, Siyudad sa Bacolod, sa Coastal Clean-up Drive sa mga pamatanon kahapon nga adlaw Agosto 31. Ini kadungan sa pagsaulog sa Linggo ng Kabataan sa SK Council sa Barangay Singkang Airport. Sunod sa SK Chair Dana Micaela Perma, ini nga aktibidad ay isa sa mga highlights sa pagsaulog sa Linggo ng Kabataan. Natala na nga magpatigan sa SK Council sa Information Education Campaign sa mga tao nga puyo sa may bayon angot sa pag-amlig sa palibot. Naglabot na sa 104,471 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos sa dugangan sa 494 ka COVID-19 cases. Nadugangan ang probinsya sa Iloilo sa 188, ginasundan sa Iloilo City 117, Guimaras 55, Negros Occidental 41, Bacolod City 36, Antique 28, Capiz 18, kag Aklan 11. Samtang 873 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 90,132 kag apat ang bago nga nagkalamatay nga nagdala sa kabilugan nga 2,441. Ang Western Visayas ang may 11,874 ka aktibo nga kaso sang virus. Tax exemption para sa medical oxygen aprobado na sa Kamara.
Tandang DOH, sinapaabot nga mas magasaka pang kaso sa COVID-19 sa tunga-tunga sang Setyembre. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Nagambal kay na si ihada ko bala test Maria Rivera Murayama nga aga pas laki may klase sa Japan to ya Mark no sa Japan to yang Japan. Si Maria Rivera Murayama no. Yes. Sakay St. Rose Aspan Canoy ginatamyaw niya lang ang Bitaw South Sector. Especially kay Dennis Tenorio from Joey Canoy no? Good morning. Erla Vega kag Roland Octavio watching from Quezon City. Jonah Basya Orais. Ginagreet naman si Malulit Dialagdon kag Joe Dialagdon, Jane Nagor, Jean Dialagdon, Kerina Villaflor dira sa DSB no. Aldrich John Pil kag Rose Villaluna Florence no. Si tita niya gilido, si tita niya bla Eva, MRI later, no? So get well soon, no? Praying for your fast recovery sa kay tita Eva ni Miss Jinky. Yes. Si Kagawad Peter Noble is also watching. Good morning, Good Kagawad. morning. Jack Pinonggan, Anjin Cortez, greet sa kapihan ni Miray. Oy, dras kapihan ni Miray, musta dra? Mayong aga lang da sa inyo. Ami Ambagan, greet niya yamangod si Engineer Edsel Ambagan. September 1. Pero kita lang sila September 1, no? Lipay sila ko nga September 1. Juvie Munares, Evelyn Nipomuceno, good morning man. Tino na dang imo account doon, correct na ta? Sige lang, dali lang. Kaya may gina-storyahan pa kami ni SM. Isipon niya na lang ko doon. Okay. Kaya Evelyn Nipomuceno, good morning, have a nice day. Hambal ni ihada mo Maria Rivera Murayama. Yes, Maninoy, since nag-start ang COVID face-to-face, gidri ang Japan. Okay. Okay na, Maninoy? Okay na, yada. Sige. Very good. Okay Ruchel, Fulgencio Susana, good morning man. Eddie Laus, good morning. Kag kay Nanay Isabel dra sa May Victorias, Kingtown. Kaya Najib Gonzalez, good morning man. Jovaline Aldia,
dira sa may Qatar. Oy, keep safe dira sa Qatar. Good morning. Maria Teresa Hofelenia, good morning. And si Gracia Hareta Horvidalia. Ay, supunan ko na lang. Kay Gracia Hareta lang ni actually de. Sa may silay, upod sa ila bata nga si Aya. Aya. And sa Kasi iya Julius. bata nga si Julius. Good morning lang dira sa inyo. Okay? Kay Rabia Garcia, good morning man dira sa Barangay Panukoy, no? Dira sa kay tinaisip mo to kay balok ang September is 30 days. October 31 days. Ang November 30 days. So Amo lang ang kapag-isip. 91 na siya. Plus ang ano. Plus ang 25 o 24 abe. 115. Plus, ano tayo, 31. Kaya 2022 itong ginaisip. So, 122, gidya ino. Oo. Correct na 115, 122. Tsakto na. Okay, sir. Sige lang. May message ko na si Sir Elroy. Sakto na siya. Before kita ang istorya natin before mo, no? So, mag-24 ka, 31 days. Sakto na. Kwanto, 120, ang pila lang kita ka days before Christmas. So, 120, hindi 115. 115 days before Christmas. Kita mo, countdown kita dayon kay si Jo Marichan, ara na eh. So, correct na ni Galiato ni, no? Correct na. 122 before year 20... May ballpen ka da? Why? Kabasibla 2021 pang mabasa sa aton yung mga anchors. Ballpen. Ano color gusto mo? Kulos ako ka-fake. Sige One last year good morning mandara sa imo. Jan, good morning ha. Kumusta ka na? Sakay Andreo Huelar. Maayong agaman kag sa mga kaaksyon naton dira sa may banwasang hinubaan ha. Good morning gid sa inyo dira sa Alagad Radio. Kag kay Alagad Kevin Henry. Good morning man. Ay, siling ni Ma'am Vanya, grabe ka, liga, countdown na kamo ba? Yes, Ma'am actually, Van, basta Van, ka-start ang basta pag September, ka-countdown na kami. Oo. Nagkakahalin sa Ari nga una. mag-countdown. Yes. We'll So, count them. 115 days before Christmas, kag 122 days before New Year. So, yawan ko rin panula. So, dugay, wala na dugay yun, no? Roberto Ducado, sa tanan nga taga Esmeralda Poblacion, Bago City, good morning dira sa inyo. Kay Dennis Richard Tibor Roma, ang September galidor sa muna ang wedding month ni Ma'am Van kag ni Dr. Matt Mayo. Ay, wow. Mabalaan ta na ang mabalaan ta na ang date. Exact date, no? Sang ilang wedding. Mabalaan na siya. Wedding anniversary. Pila na kamo dan Miss Van? This coming wedding anniversary niyo, pila na katuig? Lag na kuroy, no? Kung naman sabat. Lawig na eh. Kung na lang sabat. Nanet Valensoy Lupase. Liog Tamyaw sa amon sa poblasyon San Enrique sa pamilya Balinsoy Lupase, Jaime kag Buenaflor family. Yes, good morning sa inyo. Sa kay Rosita Akma, good morning. Amati lang kami gapangapi sa Barangay Napoles, Bago City. Yes, dira sa Barangay Napoles. Good morning dira sa inyo, no? Sige, standby na kita sa aton mga balita national.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28, detalye na sa mga balita nasyonal. Ginaprubahan na sang Kamara sa ikatatlo kag pinal nga pagbasa nga hagna nga naghatag sang exemption sa tanan nga mga buhis para sa medical oxygen kag iban pang medical supplies. Sakop sa exemption sang hagna amo ang manufacture, importasyon, pagbaligya kag donasyon sang critical medical supplies kag essential goods sa panahon sang public health emergencies. Ang hagna nagamando sa Secretary of Health kag Secretary of Finance nga maglista sa mga goods nga ispaydalom sa exemption. Ginalantaw sa Department of Health o DOH nga magasaka patubtub tunga-tunga sang Setyembre ang bagong kaso sa COVID-19. Sino kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, paday nga nagasaka ang kaso kada semana halin sang una ini nga na-monitor sa katapusan nga semana sang Hulyo. Dugang pa ni Vergere nga sa itong nagsaka ang kaso sa una nga semana sa bunga tuig, naobserbahan ang highest peak sa ika-anom nga semana pagkatapos ang kaso nagumpisa sa pagsaka sa katapusan sang Pebrero. Palayag pa ni Vergere nga kon pareho nga ang matabo subong, posible nga ma-monitor pa ang pagsaka sang kaso tubtub tunga-tunga sang Setyembre. Ginalantaw naman sa isa ka miyembro sa UP COVID-19 response team nga posible maglambot sa 4 ka milyon ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas kung magpadayon ang trend sang bagong infections. Sunog ka UP team spokesman Dr. Jomar Rabahante, mahimo nga maglambot sa 30,000 ang kaso sa katapusan sa Setyembre kag maganubo sa pag-umpisa sa Oktubre. Ginpahag sa UP experts nga ang cumulative case mahimo maglambot sa 3 ka milyon sa Oktubre kag posible maglapaw sa 4 ka milyon sa Disyembre tuig 2021. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi tama kataas ang records ang nagkalamatay bangod sa COVID-19 sa Pilipinas. Ginhimo sang Presidente isa ka adlaw matapos naka-record ang pungsod sa record high nga 22,000 nga bago nga kaso sa Agosto 30. Sunod sa Presidente, hindi tama kadamo sa nga patay sa Pilipinas kung ikumpara sa ibang nga nasyon. Ginihemplo sa Presidente ang may mataas nga death toll amo ang America, Europe, Turkey kag Saudi Arabia. Ginpahayag sang Okta Research nga kinahanglan sa Pilipinas nga magpatigayon sang 140,000 ka COVID-19 test sa kada adlaw tungod sa posibilidad nga may maramo pa ang wala na detect nga mga kaso. Sunod kay Okta Research Fellow Dr. Guido David, ang pagpasaka sa kanamuon sang COVID-19 test makabuli agud mapaganhagan ang surge sa kaso. Palayag ni David nga bisan in the RT-PCR, ang importante lamang ang paidalon sa testing. Nagpaandaman si David nga may 30% ka kaso sa Pilipinas ang wala pa na detect. Ginpanugyan ni Presidente Rodrigo Duterte kay Senator Richard Gordon nga magpaniwang anay bukod nagalingin ang yaulo kung makitaan ang senador. Ini ang naging panugyan sang Presidente sa senador nga naibaluan amo nagapanguna sa investigasyon sang 67 bilyones pesos nga COVID-19 funds sa Department of Health. Agosto 2019 sang laslasan man sang Presidente si Gordon kag ginpahayag nga daw penguin ang senador. Naibaluan ginlaslasan sadto ni Gordon ang sunod-sunod nga pag-appoint sang presidente sa maritiradong opisyal sang militar kag pulis sa gabinete. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Kag sa aton mga ka-aksyon, ginalikawan mo bala nga magbalik. Standby na kita sa Action Report, second portion. Upod ka Action, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyong news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon
Manila,